Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo. Kagyan natin nga mga top stories of the day. Today is June 18, 2026, Huwebes Gadlaw. Nagdoble na ang kalaparon sang area sa katubuan nga apektado sang RSSI nga Peste sa Visayas. SK Chairman nga isa man ka maestro, patay sa mabungguan ay ang duha ka mga motorsiklo. Siyam ka mga personnel sa Coast Guard nagpositibo sa drug test. Pagpangawat sang 90 ka mga bibe kag tricycle nakuhaan sang CCTV video. Kaag sa Good Vibes, Editor-in-Chief sang school paper, ang class valedictorian sa STI was Negros University. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, may yara karon sa low pressure area nga ginamonitor ang pag-asa kag yara ini sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Yara pa sagwa sang Philippine Area of Responsibility ang isa ka low pressure area. Ginapaabot nga posible sa Sabado nga adlaw, magasulod na ini sa PAR. Gina-forecast ang pag-asa nga may posibilidad nga mag-recurve ini kag magrekta sa Japan pero wala pa gid sang kasiguraduhan ang mangin lakat sang sining nga LPA sa subong. Posible na mangin isa ini ka bagyo antes pa man makasulod sa PAR kag kun mangin isa na ka bagyo pagkatawgon ini nga Francisco. Subong, yara pa ang Pilipinas sa monsoon break. Silingon, bisanting ululan, temporaryo nga mangin mainit ang panahon kag hindi mabatsagan ang hangin habagat. Sa tion nga magsulod na ang bagyo sa PAR, ibabaskogon sini ang habagat nga amo na ang magadalas ang ulan sa Pilipinas, lakip na diri sa Visayas. Sa number 9, Bacolod City nagasaulog sang ika-88 nga Charter Day anniversary. Gindagsa sa masobra 3,000 ka mga job seekers ang pinakaunang nga Charter Day job fair sa Bacolod City kadungan sa pagsaulog sang ika-88 nga Charter Day anniversary sa syudad. 60 ka mga kumpanya, lakip ng 6 ka mga overseas companies ang nakigbahin sa mga job fair kag ginatanyag ang masobra sa 7,000 ka mga job vacancies. Base sa records ng Public Employment and Service Office sa Conpeso, Bacolod, as of 12 noon, may 11 ka mga job seekers nga ana-hire on the spot. Sining adlaw, ginahanduraw sang syudad ang paglagda sang anay presidente nga si Manuel Quezon sang Commonwealth Act 326 nga nagbunag sa syudad sang Bacolod. The 6 na sang aga, ginabuluban ta 500 ka mga salakyan na nakigbahin sa ika-88 nga Charter Day Parade sang Bacolod. Ginsiling ni Bacolod City Mayor Greg Kasataya nga bisan wala sang bag-o nga tuigan nga programa, nagtambong sa gihapon ng mga empleyado sa syudad kag kaninlain nga mga kumpanya. Magatakop ini pagi sa isa ka awarding ceremony para pasidunggan ang mga persona nga naging instrumental sa paglambo sa Bacolod City na say subong nga gabi sa Bacolod City Government Center lobby. Siguro the fact that we are celebrating our 88th anniversary or charter as a city, their presence despite the program is not the usual and the committee decided to make it early in the morning. It only shows that ang nabatyagan sa pinunduyo sa mga aktibidades sa Tangay City is important to them. Sa number 8, mga atleta pati ng coaches sa Bacolod nga nag-compete sa palarong pambansa nagbaton sa cash incentives. Kapin sa 1.8 billion pesos ang kabugusan nga pondo nga ginpanghatag sa syudad sa Bacolod sa mga atleta ng kigbahin sa palarong pambansa 2026 sa Agusan del Sur. May 12 ka mga gold medals nga nakuha ang mga taga Bacolod nga athletes kag tagsa ka medal o kung tagsa ka gold medal ang ibayluhan sa syudad sang 18,000 pesos samtang 15,000 pesos naman ang cash incentive sa mga nakakuha sang silver medal kag 10,000 pesos naman para sa bronze medalists. Giklaro ni Bacolod City Mayor Greg Kasataya nga parehas ang kantidad nga ginabaton sang team sports kag individual sports kag ilang nga mga coaches. Bot silingon, ang secondary volleyball girls ang NIR nga nakakuha sang silver medal, nakabaton man sang tig 15,000 pesos kada isa sa ila. Nakuha sang first-timer nga 12 anyos ka grade 6 student kasi Sofia Isabela Siquelan
ang tatlo tanan ka mga gold medal sa hampang swimming. Bangod sini, 54,000 pesos ang kabugusan nga cash incentives niagin puli kag amo sini ang makuha sang iya nga coach. Samtang naghatag man sang 1,000 pesos ang syudad para sa mga atleta kag coaches nga napaslawan sa among nga kompetisyon. Suno sa alkalde, nagakaangay lamang nga pasidunggan ang mga atleta nga nagdala sa dungog sa syudad. Ilabi na nga nagatuyo ang syudad nga magpalambo sang sports tourism sa Bacolod City. Thank you so much for the money that you have given me, and thank you so much, Coach, that you had to get mad to me so I can get my times and go to Palaro. And thank you, Mom, for supporting me in Opsea to Palaro. I love you so much. Number one, they brought pride to the region. Number two, it's just not proper fitting that after what they went through, the government should provide the necessary incentive to inspire them to work even harder, to train even harder. Okay? Kailangan din magatag incentives sa mga outstanding makulod noon, not just in the aspect of sports but sa iba. Sa number 7, masobra sa 150 ka mga residente sang Banwa sang Candoni ang natagaan sang libre nga driving course sang LTO. Ang theoretical driving course ang isa sa mga requirements para makakuha sang student's license kag ang isa ka persona ang magabayad sang 2,000 pesos para makasulod sa sini nga kurso. Pero libre lang ini sa 140 o 154 ka mga residente sang Banwa sang Candoni nga nakakuha sa sini nga kurso pinaagi sa bulig sang talatapan ni 6th District Representative Mercedes Alvarez kag sang Drivers Education Center sang Land Transportation Office Negros Island Region. Nagkadto mismo mga tiglawas ang LTO sa Candoni para dito ipatigayon ang duha ka adlaw nga driving course. Ginahimo ini sang LTO para maedukar ang mga mas madabo pa nga mga pumuluyo para sa responsable nga pagmaneho para sa road safety kag mapahapos ang pagpalapot sa pumuluyo sang serbisyo sang gobyerno. Masami may mga bungguanay nga nagakatabo sa dalanon bangod kulang ang ihibalo sang driver o kun wala gid kaagi seminar kag wala sang lisensya. Sa number 6, ginaligar kawatan sang 90 ka mga bibe nakuhaan sang CCTV. Nagalibog ang ulo sa tag-iya matapos gintaban sang lalaki ang tricycle nga may karga nga 90 ka mga bibe nga nagabalor sang 22,000 pesos sa barangay Abuanan sa Baguio City. Suno sa tag-iya sang mga bibe nga iyagin parking ang tricycle nga may unod nga mga bibe sa igad sang dalan apang sa iya pagbalik wala na ang tricycle pati na ang mga bibe. Ang ginaligar kawatan nakuhaan sang closed-circuit television camera footage nga nagamaneho sang nasambit nga tricycle kaag naglabay pa sa kansilayan sa Banwa sang Murcia. Nadiskubrihan ang tricycle nga ginbaligya sa isa ka junk shop sa Bacolod sa balor nga 1,500 pesos. Samtang ang mga bibe gindispose nga tag 240 pesos ang bilog. Palay ng investigasyon sang bago PNP sa sini nga insidente. Sa number 5, siyam tanan ka mga personnel sa Philippine Coast Guard nagpositibo sa random drug test. Ginpay dalom sa random drug test ang 225 ka mga personnel sa Philippine Coast Guard sa Negros Island Region Miyerkules nga adlaw, kundiin siyam sa ila ang nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga. Gisiling ni Commodore Christopher Auro, Commander sang Coast Guard District Southern Visayas, ang personnel nga nagpositibo sa initial drug testing ang ginpay dalom sa confirmatory test kag kuliwat magpositibo sila ang magapangatubang sang administrative charges kag posible makakas sa serbisyo. Sunod sa report sa Coast Guard District Southern Visayas, igapadala sa laboratory sa Region 6 ang urine sample sa mga personnel na nagpositibo sa initial screening para sa confirmatory testing. Gin-administer sa Philippine Drug Enforcement Agency ang drug testing.
nga kabahin sa zero drug tolerance policies ng Coast Guard agud buhinan ang illegal nga droga sa sulod sang organisasyon. Kalabanan sa mga nagpaidalom sa drug test ana assign sa Negros Oriental, samtang may pila naman nga naghalin sa Siquijor kag Negros Occidental. Miara sa 1,137 ka mga Coast Guard personnel sa bilog nga Negros Island Region. Una-una, dahil sa direktiba ng aming komandante na si Admiral Rodney L. Gavan para i-implement itong Philippine Coast Guard Zero Drug Tolerance Policy namin ay tama kay ma'am na nilaunch natin ito noong May 26 wherein nagkaroon po tayo ng sabay-sabay na pag-sign ng out of undertaking wherein kami ay nanunumpa and nagsasign na bawal kami gumamit any activities related to drugs. Once ma-confirm po na nag-positive, automatic po na lalagay sa preventive suspension. And in the meantime, dito muna namin siya i-hold sa district wherein aantayin namin yung result and of course titingnan kung ano maging result ng result na confirmatory test. Sa number 4, isa ka SK chairman nga isa man ka teacher ang patay matapos magbungguan ang duha ka mga motorsiklo sa banwa sang ilog. Duha ka mga kabuhi ang nauta sa nagluntad nga head-on collision sa duha ka mga motorsiklo sa National Highway sakop sang crossing Biaren, Barangay Manalad sa banwa sang Ilog Negros Occidental, Miyerkules sang gabi. Dead on arrival sa ospital si alias Vincent, 26 anyos, isa ka sangguniang kabataan chairman sang Barangay Yaw-Yaw sa banwa sang Kawayan nga nagaobraman bilang isa ka maestro sa kolehiyo sa Kabangkalan City. Samtang, sini nga Webes sang kaagahon, nakabaton sa impormasyon ng Ilog PNP nga nagtaliwan sa ospital ang rider nga gikilala kay alias Junel, 29 anyos ka taga Ilog. Nagwa sa investigasyon nga nag-overtake sa isa ka salakyan ang Skygo nga motor nga ginamaneho ni alias Junel, rason nga nagsaylo ini sa piyak lane. Kag nakabunggo sa nagapadulong nga Yamaha snipers ang maestro. Padulong sa sur ang direksyon sang Kawayan o kung padulong sa sur nga direksyon sang Kawayan ang maestro. Samtang panorte naman ang isa pagid ka motorsiklo. Sa number 3, paray na pagpanghanda sa probinsya para sa cyber center nga ginatanyag bilang opisina sa mga national government agencies. Sa video ni Provincial Administrator Ray Frando Diaz, paray na pagplastar sa mga cubicles, lakip na ang mga dividers nga magaserving nga conference areas para man ang pagplastar sa electrical requirements. Ang Phase 1 kag Phase 2 sunod sa kay Diaz, ang sara maka-accommodate sang 700 ka mga cubicle. Target sa probinsya nga mahuman ini sa katapusan sang July. Sunod kay Diaz, uyag nila nga magsulod na lang kag handa na ang tanan para sa mag-occupy sini. May anong ka mga talatapan nga nagpa-reserve para sa ilang space. Kay wala pa man sang budget ang mga regional offices karon. Sunod sa kay Diaz, ang renta para diri ang iga-subsidize anay sa Negros Occidental. Ang proyekto sa idalom sang Enterprise Economic Development Department. Ang provincial government is going to subsidize, no? It is an economic enterprise department nga project. So may ara na siya tariff based on the ordinance. So ang mabayad na isang rental will be the province of Negros Occidental. And then hopefully by next year sa ilang mga ano naman nga budget maupod na nila ang rental no, for the space, no. So importante sa aton nga settle down gid yang aton regional offices, no. Ang rentals and income are secondary, no, because we need an operational full complement sa aton NIR nga mga national government agencies in one place. Sa number 2, yari karon sa Negros Occidental ang isa ka team sa COMELEC Manila para mag-check para sa clustering sa mga presinto para sa barangay kag SK elections. Sunod sa kay COMELEC Negros Island Region Director Attorney Lionel Marco Castellano, ang team ang gikan sa IBAD o Election and Barangay Affairs Department
ang una nga nagpadulong sa Negros Occidental. Sila mag-check sa clustering of precincts nga ginpangplastar sa mga election officers. Tig 400 ka mga botante sa kada cluster para sa BSKE bangod nga manual elections ini. Pagkatapos sa Negros Occidental, ang team ang magapadulong naman sa Siquijor kag Negros Oriental. Pagkatapos ini, ginapabot ang project of precincts. Sunod kay Castellano, paray naman ang consolidation sang datos para mapatod ang registered voters sa Negros Island Region. Damlag pa, ginsiling sang COMELEC nga sila ang nagalaom nga ang Negros Occidental sa gihapon ang malakip sa mga vote-rich provinces. Sa nagligad nga pinili ay, ikaanom ang Negros Occidental sa mga vote-rich provinces. Nandyan yung taga-Manila ngayon sa Negros Negro ang yung election of Barangay Affairs, i-maximize kasi yung clustering. So, i-check nila, din yung taga ITD namin, Information Technology Department, para yung data, kukunin na rin. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Nagdoble na sa karon ang kalaparon sa mga katubuhan nga apektado sang peste nga RSSI diri sa Visayas. Sa June 11 nga report ng Sugar Regulatory Administration, nagdangat na sa 4,800 hectares ang katubuhan sa Visayas nga apektado sang red stripe soft scale insect o kon RSSI, isa kasahay isang peste nga nagaatake sa mga katubuhan. Sa June 11 report, nakasaad nga yara na ang RSSI sa accelerated infestation nga phase. Sa sulod lamang sa 6 kadlaw, nadugangan sang 2,595 hectares ang katubuhan nga nag-atake o kung na-atake sang RSSI. May mga pagtuhaw sang bago nga mga hotspot kag ini ang nagalakip sang Mabinay, Himamaylan kag Binalbagan. Na-record naman ang pinakaunang nga kaso sang RSSI infestation sa Leyte. Sunod sa SRA, ang datos nagapakita sang epekto sang malapnagon kag mas masupog nga monitoring kag reporting sa mga technical personnel sa mga mill districts sa Visayas. Sa mga hotspots, ang Bago City nagapabilin nga may pinakamalapad nga apektado nga area. 521 hectares. Nagasunod ang Mabinay sa Negros Oriental, Himamaylan City, Murcia, La Castellana, Binalbagan, Cadiz kag Kabangkalan City. Ang Southern Negros Occidental ang nagapabilin nga most critical area of concern kag nagapabilin nga epicenter sang outbreak. Masobra sa katunga sang 4,800 hectares nga apektado sa Visayas gikan sa sini nga area. Ang Negros Oriental naman ang nag-record sa pinaka-alarming nga gid-report nga infestation o kun may pinakadasig nga expansion rate. Ang Iloilo, parehan man nga nag-record sa bago nga infestation kag nagalapta sa iban pagig mga lugar sakop sini. Sa idalom sang quick response to pest outbreak projects ang SRA, parayon nga nag-distribute sang pesticide supply sa mga mill districts development councils. Isa ka major nga innovation kontra RSSI ang pag-develop kag mass production sang fungi nga sarang mag-infect kag mag-control sa pagdamo sang peste. Ang mga sugar leaders parayon nga nagahaylo sa mga mangunguma nga gilayon man mag-report sang suspected RSSI infestation. Kag sa Good Vibes, ang editor-in-chief ng school paper sang STI West Negros University amo ang class valedictorian para sa ilang graduation rites sa Biyernes nga adlaw. Iya ginadedicate ang iya nga kadalagaan sa iya nga iloy nga amo ang naglukdo sa tanang nga kabudlayan para mapatapos sila sa pag-eskwela sang iya nga utod. May report si Richard Caballero. Sa paalabuton nga Father's Day sa Domingo, hindi lamang mga amay ang pasidunggan, kundi pati na ang mga iloy nga nangin iloy kag amay na sa ila mga kabataan. Isa diri ang iloy sang class valedictorian sang STI West Negros University nga si Rosdens Mirin Sabulo. Istorya ni Rosdens, matapos nga napatay ang iya amay, ginatubang sang iya iloy ang tanan nga kabudlayan kag kasakit agud mapaeskwela siya kag ang iya nga magulang. Humalin kindergarten, tubtub nga nangin summa cum laude siya sa STI, iya iloy ang iya kaupod. Amo gani nga sa Father's Day sa Domingo, ang regalo niya sa iya iloy, amo ang iya pagka-valedictorian. To have her as a mother because throughout my journey, ang kabali lang gid sa akon, hindi mangita obra, go ng eskwela ka lang gid kay subong
eskwela na tanan makaubra ka gid na sunod. And biskan syempre sakit sa akon kay kabalo ko nga ano kamahal bala ang balayran, pero wala gid ko kaagi nga ginpabatsyag sa akon ni mama nga kabudlayan sa sang balayran. So si mama na tanan nag-shoulder biskan wala ko kabalo kung di niya nakisa ginakwa. Basta magamba ko nga may balayran. Makahatag na dayon si mama. Pangunahan sa BA Psychology student nga si Rose Dins ang masobra linibo ka mga estudyante sang STI West Negros University sa Bacolod City nga magamarcha sa Biyernes. Isa man siya ka campus journalist kag naging editor-in-chief pa sang school paper sang STI West Negros University. Sang naibaluan ni Rose Dins nga siya ang valedictorian, wala sinigin ako ang kadalagan. Kay suno sa iya, kadalagan ini sang iya iloy kag sa mga taho nga nagapalibot sa iya. Di ko maglabot sa amo ni nga punto kung wala ang mama ko. Kay all throughout my education, kumbaga, biskan si mama, hindi siya ng super, ng ano gid bala ng close gid nga kamusta imo pag-eskwela, kamusta imo amo na. Pero si mama always silently supporting. Makita ko na nga kada gabi gatuon mataglan na sa gatas, mataglan na sa pagkaon. To kumbaga kabalo sa nga gapangabudlay ko. Tapos gina-ready yung nabatanan nga okay ano pa ang need mo. Amon daw hindi ko na kinahanglan pa kumbaga magpamangkot, kinahanglan magpangayo kahit tanan ginahatag yan na kag nang gapasalamat ko nga may amo ko ni. Mabudlay suno sa iloy sini nga mangin single mom. Samtang nagaatipan sang iya mga kabataan, nagapanikasugman ini nga mahatag ang tanan nga kinahanglanon sang iya mga kabataan. Tanan nga pang-empleyo ginsudlan na sang iya iloy. Bisan ano nga legal nga mga pamaagi agud makakwarta, gimbaton sang iya nga iloy. Fast forward, bangod sa pagpanikasog sang mag-iloy, si Rose Dins ang magapanguna sa graduation rites ng STI West Negros University sa Biyernes. Budlay siya in the sense nga dapat duha ka tawo perging kwan sang single one. Pero ang kabudlay mo is don't lose hope. Bisan ano ka kapoy kagkasakit, always believe that God is there to help you. Doa mo lang gid na. Nagdako ko bing kamagulangan, do akon man tanan, do ako man ang ginasagligan sa ginikanan ko. So, pero nakuha nila nga duwa. They were good in loving children, sa pag-intindi sa children, even the senior. It's because siguro sang imo kahadlok sang Ginoo. Kag para sa akon, love God above all, kag love yourself as Dako man nga bulig suno kay Rose Dins ang iya pag-eskwela sa STI West Negros. Bangod, madamo ini sa mga aktibidad nga nahimo nga nakabulig sa pagpalambo sang iya ihibalo kag eksperyensya bilang isa ka estudyante. Bagay nga hindi makuha sa sulod sa mga classrooms. Wala gid ko actually nag-expect na makuha ko ang summa cum laude because in our department, we also have a lot of brilliant nga mga tao. And so by the time nga nabalaan ko nga akong summa cum laude, and not just summa cum laude, but ang valedictorian, class valedictorian itself, it was too much. Siguro para sa akin nga na-overwhelmed ko nga hindi ko ma-imagine nga out of damo nga students, like ako ang naging class valedictorian, ako ang nakakuha kumbaga sang amo na nga privilege kag sa akon nga experience, it was never something nga na-imagine ko gid. Magluwas nga valedictorian si Rose Dins. Madamo pagid siya mga awards nga nakuha bangod sa mga aktibidad nga iya ginaintrahan. Para kay Rose Dins, tanan nangin posible. Bangod may iloy siya nga nagapas-an sang tanan nga kabudlayan para matagaan katumanan ang handom sang iya mga kabataan. Richard Caballero para sa Digicast Negros. Congratulations kay Rose Dins sa proud mama kung sa tanan nga graduates of 2026. Check attendance kita na sa aton nga live viewers. Subong nga hapon si Mating Gears. Good PM sa Roming. Good afternoon Digicast Negros. Si Ma'am Mirna Garrido Clavel. Good PM Digicast NIR sa Roming. Watching from Payao, Binalbagan. Si Ma'am Jocelyn Luquero. Good afternoon Digicast team. Watching from Hong Kong. Si Gloria Bantigay. Good afternoon Digicast NIR kag sa Roming. Watching from Pulupandan. Si Jessery Garucha Hivero. Maayong hapon kay Digicast sa Roming kag sa tanan nga staff sa Digicast Negros. Always watching from Saraet, Himamaylan City. God bless. Kag si Sir John Randolph O. Rubin. Kagamuyan itong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region. Subong adlaw. Tubtub sa buwas ako si Romeo Subaldo. Mayong hapon.